Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo, maayong adlaw sa inyo tanan nga nagapamati sa aton programa sa sining nahauna nga simana sang panahon sang Adbyento. Magaabot ang Ginoo upod sa tanan niya nga mga balaan, wala na sing adlaw ukon gabi, kay may kapawa pagihapon sa gabi. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, batuna ang amon mga pagampo, kagtabangi kami sa mga kalisdanan. Gabay pa nga ang malapit na nga pag-abot sang imo anak, magpag-u sa amon kag magluwas sa amon sa pagkahulog liwat, sa daan nga pagkaulipon sang sala. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 10 versikulo 21 tubtob 24. Sa among atak na, si Jesus nga puno sing kalipay sa Espiritu Santo nagsiling, O Amay, Ginoo sang langit kag duta, nagapasalamat ako sa imo, yang imo gintago sa mga maalam kag may tinun-an, imo ginpakita sa indi mga alam. Huo Amay, kay amo ini ang ginpakamaayo mo. Gintugyan sa akon sang amay, ang tanan nga butang. Wala sing may nakakilala sa anak, luwas sa amay. Kag wala sing may nakakilala sa amay, luwas sa anak. Kag sa mga luyag sang anak, ipahayag ang amay. Dayon si Jesus nagatubang sa iya mga gintutunan, ka nagsiling sini sa ila lamang. Bulahan kamo, nga makakita sa mga butang nga inyo ginatanaw. Nagasiling ako sa inyo, nga madamo sa mga propeta kag mga hari ang naghandom sa pagtanaw sang inyo ginatanaw karon, pero indi sila makakita, kag sa pagpamati sa inyo ginapamatian, pero wala sila makabati.
Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagpahayag sang iya kalipay sa pagsiling. Bulahan kamo nga makakita sa mga butang nga inyo ginatanaw. Kay hindi tanan, mayara sini nga panimuot. Ining kalipay ni Jesus, mangin kalipay manaton, tungod ginhatagan kita sang bugay sa pagkilala sa Amay. Bulahan kita nga pinili sa paghibalo sini. Sa karon nga panahon sang Adbyento, aton tularan ang ekspresyon nga kalipay ni Jesus. Kita ang tagapaambit sini nga kalipay ni Jesus sa iban, agud madangat naton ang kahimayaan sang Amay. Kay si Jesus amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi sa aton pag-angkon sang kalipay nga walay katapusan. Tuano ka pinalangga sa aton kag angay nga hambalon mga bulahan nga mga tinuga sang Dios. Bangod paagi sa aton utod nga si Jesus, nakasulod kita sa relasyon sa Dios, paagi man sa giya sang Espiritu Santo. Diri sa aton ebanghelyo masaksihan naton ang presensya sang Santissima Trinidad, ang Amay, Anak kag ang Espiritu Santo. Ang Amay nagahigugma sa Anak kag ang Anak nagahigugma sa Amay, kag ang bunga sang paghigugmaanay sang duha amo ang Espiritu Santo. Diri sa relasyon sang tatlo ka persona apang isa ka Dios, makita naton nga ini na sentro sa paghigugma, kag diri naton mas ma-appreciate nga matuod ang Dios gugma. Sa may gugmaon nga relasyon sang Dios Amay, Dios Anak, kag Dios Espiritu Santo, kita man ginaagda sa pagsulod sa sini nga relasyon, agud kita mapun-an sang ila pagpalangga, kag kun kita gani mapun-an na, aton man ini mapaambit sa iban. Ang aton relasyon sa Ginoo nagakaangay nga ang rason bangod sa paghigugma, kag indi ini matabo kun indi sa bulig man sang Espiritu Santo, kay suno gani kay San Pablo, hindi kita kahibalo magpangamuyo as we ought. Gani, kabay nga hindi naton pagkalimtan ang pagtawag sa Espiritu Santo sa aton mga pag-ampo. Ang aton ekspresyon sa pagdayaw kag paghimaya sa aton Dios Amay kag sa aton Ginoong Hesus. Sa sining tion sang Adbyento, kundiin ginahanda naton ang aton mga kaugalingon sa pagbaton sang aton Ginoo sa aton kabuhi. Kabay nga magdalom pagid ang aton pagkilala kag relasyon sa aton Dios. Indi naton mapasulod ang aton Ginoo sa aton kabuhi, kag indi man posible ang pagsulod sa relasyon sang Santissima Trinidad kung indi naton sila kilala. Kung kaisa, nagakalipatan naton nga si Jesus aton utod, kag aton siya ginakabig nga Amay, kag maghambal kita, and worst, nagatudlo pa kita sang sala sa mga bata sa paghambal sa ila, nga si Jesus amo si Papa Jesus. Mga utod diri pa lang sa simple nga error naton sa pag-address sa aton Ginoong Hesus bilang Amay, mapamatud-an na naton nga wala pagid kita nakalabot sa hamtong nga paghangop na hanungod sa Dios nga aton ginasimba. Kabay nga aton tadlungon ang aton pagkilala sa Dios. Si Jesus anak sang Dios Amay. Siya ang Ginoo nga ginpadala sang Dios Amay agud magtuman sang isa kadako nga misyon sang kaluwasan para sa tanan. Si Jesus ang bata nga aton ginahulat sa palaabuton nga Paskwa, kag siya nagikan sa isa ka Amay nga nagapalangga sa tanan niya nga tinuga. Kung hindi ini klaro sa aton sa sini nga tinion, paano bala naton mabaton ang kahulugan sang pagkari ni Jesus sa kalibutan? Kabay nga samtang nagapadayon kita sa pagpanglakaton sini nga panahon sang Adbyento, aton man mabag-o ang aton mga sala nga paghangop na hanungod sa Ginoo nga aton ginapaabot. Agud upod sa iya pag-abot, mahimaya naton ang Dios Amay sa iya pagpadala sa aton sang iya bugtong nga anak. Pangayuon naton ini paagi sa Espiritu Santo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771.
Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaang sa Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapabuhos sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo ang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nagkadigad sa oras nga, alas 4 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, it's 26 days to go before Christmas. 26 días na lang mga kabinan, kag Pasko na! Welcome na sa ato niya nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Martes naman kita sa karon nga adlaw, Banwa! Petsa 29 na kita sa bulan sa Nobyembre, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Update naman ninyo kami no, tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa insa pila ka marga panguna, mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents.
So ano bila-pila ka marga pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Sa mga nagapangunang mga balita lokal nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga. Duha ka mga NPA patay sa ambush sa may Moises Padilla, Negros Occidental. Samtang ang dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan diri sa aton nga paratuntunan mayara sang reklamo sa batok sa punong barangay sa barangay 7 Hershey Sibog. Sa gyapon ining punong barangay ti way gid naga-reply or way gid naga way gid naga-bagwa sang iya sa nga statement kag subong man sa mga kabombo naton ongoing man ang ining ginapatigayon nga clearing operation sang City Legal Enforcement driya sa may syudad sa Bacolod kay ti nagabalik naman ining mga ginakabig nga mga illegal structures. Sa mga balita pungsud nun, nga ito niya nga tutukan sa subong iya nga aga, te big time oil price rollback. No, big time oil price rollback. Today or subong iya nga adlaw sa mga kauturan naton kay sa ito niya nga mga kabombo. Kag sa balita ni gikan sa luwasang pungsod, ma-update kita sa nagapadayon iya mga kabiran nga FIFA World Cup 2022. Isa sa mga enkwentro ginpantayan ang enkwentro sa tungasang Switzerland kag Brazil. Wow, kasadya gid. Brazil na na depensahan gyapon naka sila ang nagdaog kontra iya sa Switzerland. So, sila ni nga na nagapanguna sa ranking sa FIFA World Cup. Pero ma-update pagid kita sini sa ato iyang mga kauturan kag sa ato iyang mga kabombo sa subong iyang agadri sa ato iyang palatuntunan. Kay ining FIFA World Cup 2022, ginabantayan naman sa karon kay masadya ang ining mga hampang or ang kada hampang ti kasadya. In fact sa tamaan gani kasadya may riot to sa Brussels bala matapos ya gani maperde yung ilay ang team niya. Naperde yung Belgium sa Morocco sang tinalikdan iyang adlaw nga hampang susnano man niya sa score nga 2-0. Nagrayot ang mga tawo. Amo ina ka intense. Amo ina iya mga kabinan ka-passionate, amo ina siya magsuporta ang ilang mga fans. Kung sa aton niya, okay lang, normal lang, cheer lang kita, no? Kung diri sa aton, pero sa iba niya, especially sa mga western countries, no? Sa Europe, grabe na sila yan. May mga kung mag-football, may mag-class stampede, kay nga, do mag-ilinaway pang fans mo, perding ila team, ti subong niya, team sang Belgium na pierde ti sila yan ang lugar ya. Riot sila iya no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero this time update kita nay no kamusta ang mga hampang ginabantayan ninyo sa subong iya nga adlaw sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no sining FIFA World Cup 2022. Ning mga naghampang sa subong iyang adlaw, Cameroon versus Serbia, wow, no? And South Korea versus Ghana, kag iban pa, no? Bombo Zalde for the second para sa aton iyang update. Bombo Zalde, good morning. Yes mga kaboboan, kag sa aton nga mga kabombo para sa aton naman nga dugang update para diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 bomboan ti malapit-lapit na lang bomboan. Third round na. Amo na lang ni subong hasta sa alas 3 subong aga ang last nga sa second round dia sa group stages bomboan
third round na mat-amat nang nagkakabuhin-buhinan ang mga team sang iban niya, kaya ang iban nagkaka-qualify na, ang iban naman niya nagkakatak-tak na bomboan. Kahapon, 4 naman kahampang ang ginpatigayon sa tunga sang Cameroon versus Serbia, sa tunga sang South Korea versus Ghana, kag subong man Brazil versus Switzerland, kag ang subong bumbuan nagapadayon pa ang sa Portugal kag sa Uruguay. Unahon nato na alas 6 bala kagabi bomboan sa katunga sang Cameroon kag sang Serbia. Medyo mainit-init ang hampang bomboan, matapos siya nangin patas. Tie sa 3-3 ang score ya sang Cameroon versus sa Serbia bomboan, no. Samtang madumduman nga napierde na niyang Cameroon batok sa Switzerland sa score nga 1-0. Kasubong man na pierde ang team nga Serbia batok sa Brazil sa score nga 2-0 bomboan. Tiyapang sa hampang sang duha ka team, ang Cameroon kag ang Serbia nangin patas ang duha ka pungsod sa score nga 3-3 no bomboan. Abot silingon medyo daw ulo ang gid. Oo, pareho sila. Pareho man sila na pierde sa previous nilang hampang, subong patas sila. Qualify pa ni gihapon? Pwede pa bomboan kay may isa sila kadaog mo ang pinaka disadvantage lang gid dara nga piho-piho gid nya mataktak ka once nga puro tanan na bala bomboan sa imong hampang pierde. May ara pa sila nga third match bomboan, no. Dira pa na mahisayran sa third match nila kung sin-o gid man bala madala kay may posibilidad man bomboan nga wala may mataktak pa mo kay may iban man nga tie man niya ang sa first game abi bumbuan kung mag-tie kung duha na da mo sa 4 ka team sa isa ka group bumbuan duha na da mapalos, duha na da mataktak, duha na da ang makasulod sa group of 16 nakadepende na lang na sa scoring, nakadepende sa points nga nakuha nyo kung sino ang makasulod ya para sa group 16 bombo una na nga naka-goal sa hampang sang Cameroon versus Serbia bomboan amo si sa ika-29 minutos no sa first half si Castillo kon Castillito bomboan no tiapang nabawi ako nagbawi ang Serbia sa bahin sa duha ka sunod-sunod nga goals. Ginunahan sang Cameroon sang isa ka goals, ginbawian sang duha ka goals sa ni Pavlovic bomboan kag Milinkovic bomboan kag sa 53 minutos naman sang hampang naka-goal naman gikan si Mirovic sang Serbia bomboan tidaw ka balos-balos ang hampang nila bomboan sa pala na bomboan sa sunod-sunod no ang ilang hampang daw nagabalusay kung makita nato ng ilang activity bala bomboan do ulo anggid hindi gid magpaperde gid bala bomboan aggressive gid katama once nga makapasulod kani ang kontra hindi magpasugot nga hindi makabalos. Hindi makabalos, ma-score gid bomboan no. Tubtob sa ulihi nakapaskor man sa halftime na yan no bomboan. Matapos ang halftime nagdugang sang isa pagid ka puntos si Abubakar bomboan sang Cameroon nga gindugangan pagid sang isa man ka puntos gikan sa kay muting bomboan nga nagpatas sang hampang gikan sa Serbia bomboan no masadyang ilangan ng inahampang bomboan. Mahibuloan nato no nga yara sa ika-43rd sa ranking no sa FIFA ranking ang Cameroon bomboan, samtang ang Serbia naman yara sa ika-114 rank bomboan. Na gid man layo na gid man ang Serbia pero Bombo Zalde hindi man siya maasi-asi sang Cameroon na. Amo gid bomboan no ang yara sa FIFA rankings sun kis bomboan ang ibanda gani wala nang dala pa sa qualifying. Ang mga yara sa layo-layo sobra 100 gani nga rank. Pero nakasulod pa sa FIFA kon sa qualifying subong no sa pag-qualify para sa 2022 FIFA
World Cup bumbo Hindi mo mapaktan gid siya, no? Amo na ginang litera, amo na ginambal bilog ang bula, no? So hindi ka gid siya kapakot kiti. The fact nga ma-qualify ka Bombo Zalde sa FIFA, syempre mga bakod na ni kamuya nga mga team, di bla? Amo gid bumbo anti syempre ang last nga game sang FIFA is 4 years ago. Yes. Kada 4 years ang hampang ti may 4 ka tuig nga preparasyon, Correct. may 4 nga tuig nga training ti Oo. ay, hindi man naton manigar no ang iba nya mga pungsod ya matinguha gid na yan makasulod dira sa FIFA bumboan. Yes. So hibaloon taman ang nangin kapalaran man sa South Korea versus Ghana, Bombo Zalde? Yes, bumbuan, no, sa bahay naman sang South Korea, kag sang Ghana, alas 9, ni siya bumbuan, no, nagsugod ang ilang nga hampang kagabi, ti naluto sang Ghana. Ang South Korea sa score nga 3-2. Pisar nga ti sa ang South Korea, no, nagtinguha man sila. Nga mapanas, kay temprano pa, nag-lead na mo, nagpanguna na ang Ghana, ang South Korea gintinguan man nila nga makascore o kung mapalos bala ang lead sang Ghana sa ila bumbuan sa second half ti samtang ang hampang no kabahin sa ikaduha na ni siyang round sang group H ni sila yan no bumbuan group H matches ginpatigayon ni sa Education City Stadium kag samtang ti nahibuluan nga apisar no nga nagpanguna ang South Korea sa opensiba makon man nabumbuan kun hindi ka gid makasiling mo nga bisan amo na siya ang team nga grabe gid ka karakasa sa offensive da pag madamo balang ila yang mga goal attempts bumbuan. Pero kung hindi pa na amang kontra pa na nga more on defense amo pa na ang makakita sa pamaagi bumbuan mo. Tumalagsahon lang bala nga goal attempts pero nagasulod. Pasok! Amo gid bumbuan ti ang South Korea sa umpisa no, sila gid niya nagapanguna sa offensive sa opensiba sa first half sang hampang apang apisar sa ilang nga pagpanguna mas madamo ang ilang strikes nalutsan sila sang Ghana pinaagi sa pagpasulod sang duha gid ka puntos bumbuan ini pinaagi kanday Mohamed Saliso sa ika 24th minute sang hampang kay Mohamed Kodos parehas ng Mohamed no bumbuan sa ika 34th minute bumbuan no Mohamed tandem niyang duha ang nagsunod-sunod score sa first half sa bahin sang Ghana bumbuan no sa pagumpisa sang second half naman gilayon nga nagbawi ang South Korea pinagi sa duha man kasunod-sunod nga goals gikan kay Go Sung-hyo nga nagtuga nga mangin patas ang score sa 2-2 bombo ti arayang sa South Korea isa lang ang nagpuntos bali ko nang taon naton siya ni siyang ilang gin nga striker siya gin ni siyang ilang nga ginapasahan sang bola pag malapit na ya sa goal agod siya nga makapasulod sang goal bumbuan makahatag sang puntos sa ilang atin ti apang liwat nga naghatag sang puntos si Kudos si Mohamed Kudos para sa Ghana sa ika 61 minutos ang hampang no bumbuan nya nagresulta ti sila ginagdaog 3-2 bumbuan pabor sa Ghana ti madumduman nga sa una nga paghampang no ang South Korea na kontra ni nila ang Uruguay apang ti 0-0 ang score Draw sila sa 0-0 no yung So anong matabo sa South Korea pasok gyapon? Mayara pasang tsansa bumbuan no. Importante hindi ka gid importante hindi kaya magduha ka pierde. Amo gid bumbuan pero ara sila sa ital-ital na kay syempre draw kag loss mo ang ilang hampang sa duha ka games ti ang third games nila pag once hindi ni nila nga madaog ang ikatatlo nila nga hampang bumbuan wala na piho na gid. Once nga mag-draw man sila ti laban-laban taktak man gihapon kay Goodbye Qatar. Mas amo gid bumbuan. Bisan mag-draw pa sila sa third game bumbuan no kun nang tawon naton mas mataas gihapon ang points sang mga makasumpong yan no bumbuan kay ang ilayabi may draw may win bumbuan no kon loss man da kag win bumbuan ti perde gid kung parehas nga draw lang kag isa ka loss ang ilaya nga score sa tatlo ka games no bumbuan samtang ang Ghana naman ti sa unang hampang nalutos man ni sila 3-2
kontra nila ang Portugal. Ti Bakod man mo. Portugal, di ba? Bakod kaya ra sino gani? Amo gid bomboan ti ara si ang star player nga si Cristiano Ronaldo sa Portugal. Amo gid bomboan. Daw fans. Isa gina sa mga ginabulabantayan. Iban makadto lang, Pombosalde, hambal ka ba? Iban makadto lang sa Qatar, makita niya si Cristiano Ronaldo. Amo gid bumbuan no, tiyang iban niya mga fanatics gid bala sang football bumbuan, ilabi na mga dugay na kami ara gid mga pangalan niya nagapangamayag pagya mo pagabot sa football, tiya mo na si Cristiano Ronaldo no sa bahin niya sang Portugal. Nalutos nila ang gana sa 3-2 sadto sa una nila nga hampang no. Pisarya nga nagatinguha sila bumbuan niya pantayan man kantani, malagas man kantani ang Portugal bumbuan. So, puwerte ka sadya, no? Sa ato nga mga kauturan kay sa ato nga mga kabombo. And, Bombo Zalde, ini sadya man, no? Siyempre, bakod-bakod man yun. Next game bumbuan, no? Sa bahay naman sang Brazil versus Switzerland bumbuan. Nahimo nga makapasulod sang goal sang Brazil antes pa man matapos ang hampang no batok sa Switzerland para sa Group G naman ni siya bumbuan sang FIFA World Cup 2022 nagresulta sa 1-0 nga kadalagan bumbuan abot silingon dikit katamang hampang hugot katamang depensa bumbuan no. Ang hampang ang ginpatigayon sa Stadium 974 sa Doha, Qatar nagumpisa alas 12 sa kaina lang na no bumbuan ang kaagahon na midnight. Pero pisar na bumbuan nga midnight tungang gabi diri sa Pilipinas ginapulawan ginayawaan sang iban nga mga avid fan ang mahampang Brazil mo number 1 sa ranking sa FIFA damon isla fans Bombo Zalde ang Switzerland amo man amo gid bumbuan ti mga mabaskog man nga mga teams pag-abot na ya sa FIFA no ako sa football mismo bumbuan no ti apisar nga mapag-on ang depensa hambal kung nagani kay ginahugot ang bantayanay sang Switzerland nahimo gihapon nga makascore ni Carlos Enrique Casemiro o kung mas kilala na lang ni siya bilang Casemiro. Sa ika-83rd minutes manog tapos na mismo ang hampang bumbuan dito na nakascore. Di kay ang hampang it's 90 minutes kay 45 minutes kada half, di ba? Half time, 45 minutes. So, 90 minutes. Amakon mo sa ika-83, pila na lang ka minuto, 7 minutes na pila na lang. Pito na lang ka minuto. Agbagtakop. Grabe, duro ka hawat-hawat. Daw madraw pa mo, Bombo Zalde. Kay hugtanay, gidya ang depensa, no? Amo gid bumbuan ti kung muna niya nga tion niya nga manog pila na lang ka minuto manog tapos ng hampang iban siguro nga kapoy-kapoy na. Sige daw patas naman lang niya. Yes. Pang ti kung amo na magkumpiyansa ka kis bumbuan dira ka gid mabihangan. Sa hampang nagpabilin sa 0-0 draw no ang first half nila bumbuan bangod dira sa mapag-ungkid hugot katamang ang depensa sang magkatuhay gid nga team bumbuan no daw strong point gid ni sang kada team sang duha ka team bumbuan ang depensa. Apang sa first half nagadominarya sa offensive ang Switzerland bumbuan ilabi na nga wala sa field ang top players ng Brazil bumbuan no si Neymar de Silva Santos Jr. bumbuan no bangod na injury ni siya. Kay na injury ni siya no bumbuan bangod sina ti naghatag man kabudlayan sa bahay sa Brazil. Kay syempre wala ang ilang top scorer, wala ang ilang lead striker. Grabe Bombo Zalde no. Kumbaga somehow dumapiang pasla kay syempre Brazil gid mo amo na blang ginabal to ginakakurugan gid niya sang iban nga mga sa iban nga mga team sa iban nga mga kapungsuran sa halos tanan ay the fact nga syempre ang mga mayo nga mga players ara man sa inyo number 1 kamo sa ranking normal na ang mabatyagan mahambal siguro Bombo Zalde Switzerland ara ay dumay tsansa kami Bombo Zalde amo gid bumbuan labi na pud gid bala mga nagapamayagpag nga mga pangalan dira sa football kay kung kis bumbuan may mga team nga sa amo lang gid nga player na nakabase mo nakasandig ang ila nga offensive once nga madula ng player gani medyo ital-ital.
Pero grabe napamatudaan sang Brazil even without Neymar da Silva Santos Jr. Bombozalde. Apisar sina Bumbuan ti napasulod sang second half na. Nag-attempt man nga makagol si Vinicius Jose Pavia de Oliveira Jr. Bumbuan sa sa ika 65 minutes magluwas dira Bumbuan may ara pagid sila sang pagtinguha nga makapasulod pagid sa ikaduha tani nga puntos sa 65th minute magluwas dito sa 83rd minute nga pag-score tiapang sang pag-check sa video assistant referee may ara magluwas sa on-field nga referee Bumbuan may ara sang video assistant referee pagid mo akon VAR na siya nga ginatawag Bumbuan Way lusot tanan nga anggulo makita Bombozalde. Amugid Bumbuan ti nakita nga mayara sang na offside o konti violation. Bumbuan ti wala na record, hindi recorded ang nangin puntos. Ti mo to apang magluwas sina niyara gihapon sang isa ka puntos nagbawi. Ti bangod sina ang kadalagan ng Brazil, direkta na sila ya Bumbuan. Bisan pa nga maperde sila dito sa third round. Kaya may third round pa mo. Bisan pa nga maperde sila sa third round Bumbuan. Sulod na ya sila sa round of 16. Wow. Duwa ila daog na mo, no? Amugid Bumbuan. Grabe. Sulod na sa round of 16. Ang diferensya na lang da Bumbuan, no? Bisan pa nga makasulod sila, may posibilidad nga hindi sila mag-top bala kay syempre magluwas sa may duha nga makasulod may ara nga pasunod kamo mo depende sa points nga maangkon nyo tiapang kung sa third game nila medyo mahuyang-huyang ang ilang hampang ti may posibilidad nga malutsan pa sila sang nauna sa ila ako nang sa nagasunod sila nga mga team no Bumbuan ti madumduman nga sa opening game Bumbuan no ginlutos ang Brazil ang Serbia. Sa score nga 2-1. Samtang ginlutos man sang Switzerland ang Cameroon sa score nga 1-0 parehas so, sila nga mga leading team which means ang Switzerland despite nga napierde siya sa Brazil, pasok man siya gyapon. May chance pa. May chance pa Bumbuan ang Switzerland kay apisar nga may isa na sila ka win, isa ka loss. Depende sa third game kung sila ang makasulod Bumbuan. Sa karon ang Brazil ang nagapanguna sa Group G sa points table. Kami ara sila points table na siya yung ginatawag Bumbuan na nakapendepende sa points ila grupo. Nila. Samtang ang Switzerland ang yara naman sa nagapangaduha, nagasunod bali sila gini nga duha Bumbuan ang galagsanay Bumbuan ti sa subong pagid na Bumbuan mayara gihapon sang hampang ang Portugal versus Uruguay naman Bumbuan. Pila ang score Bumbuan? Rolled Portugal 2, Uruguay 0. Yes Bumbuan. Pila na ka minutes? Half time na? Bumbuan managtapos ng hampang. Naglapaw na gani sa 90 minutes game. Sa kasadya. Mayara na nga plus 6 minutes ang ilang hampang Bumbuan. Gindugangan na sang 6 minutes. Pero hindi pa na naton masilingon kis Bumbuan. Kay mayara sa nanligad nga team nga dira na ya sa additional time nakapasulod duha pa kabilog. So sadya ni no. Amakon mo na naglapaw na sa 90 minutes. So 2-0 in favor of Portugal. Yes, Portugal Bumbuan, gani ara gani ang sikat no? Sino gani Bombozalde? Yes Bumbuan sa Portugal no ti isa dira sa nagapanguna gid nga ti ang ilang leading player gid Bumbuan no si Lionel Messi Bumbuan. Kon si Cristiano Ronaldo. Kita na sa mga players nila. So si Cristiano Ronaldo nga ginabantayan sang tanan. Nga ginabantayan gid siya Bombozalde, gwapo. Amo gid Bumbuan ti apang sa subong no wala naka-score sa dira sa hampang sa karon sang Portugal versus Uruguay si Cristiano Ronaldo. Mayara sila gyapon at least ya Bumbuan bala wala nakasalig dito sa mga star player lang nila. Mayara gyapon sa mga pwede pagid niya mga striker, pwede pagid niya maghatag sang puntos sa ilang team. Dito ya sa bahin sang Portugal kay sang Uruguay Bumbuan kabahin sang Group H Bumbuan ti
ang nakapasulod ini si Bruno Fernandes no bumbuan sa 54th minute na sa second half na ni siya bumbuan sang hampang abot silingon hugot man ang bantayanay nila sa first half no bumbuan pang ti magluwas dira gindugangan pagid gihapon ni Fernandez ang iyang score bumbuan ari bumbuan lapaw na. Naka-score ni siya sa 93rd minute na but sino naglapaw na sa 90-minute games dito na sa additional time nga 3 minutes dito nakapasulod pinagi sa penalty kick bombo ano sus amo gid mga penalty kick ang mabulubudlay gid kaya mo nang taksanay gid sang abilidad sang goalkeeper ni amo gid bomboan no kaya mo nang dapat nga likawan gid sa mga player nga ano bala bomboan nga ma-foul nila ang ilang kontra kay yung ginagamit ng advantage ang kontra mo nga once nga lang alang na sila ti mapa-foul kun di bala ho kun although pamaro-maro lang man mo pa-diskarte naman ang hampang da Bombozalde amo gid bomboan especially kung nagainit na pareho ni Subongho naglalapaw na sa 90 minutes Bombozalde aggressive na kayong mga players amo gid bomboan ti kun kun sa kalawigon sa hampang bomboan mayara na sila nga kalawigon mo sang imo bala nga mga fouls bomboan once nga maglapaw ka na dira sa limit ti ang kada foul mo na bumbuan ma-convert na siya as penalty. Penalty kick ti tsansa sang piyak nga bahin no sang piyak nga team bumbuan once nga na-convert into penalty kick ang imo yang nga foul ti dako ang tsansa medyo mabulubudlay na bumbuan kaya malatubangay da hindi nga daan siling bumbuan niya kung sindo ang nag-foul sa imo siya ang masipa sang bula. Once nga may ma-foul sa inyo nga team bisan sindo pa na sa inyo nga team bumbuan ang masipa ang inyo gid nga kicker ang inyo gid nga lead striker bumbuan no? Amugid na iya amugid na sayang matubang sa goalie ti medyo pressure na katama sa goalkeeper bumbuan mag-amo na ang dalagan sang hampang ti amo na kun ang ginatinghuan Manila nga bisan sa penalty bala bumbuan makapatigayon sila makapasulod sang score para sa ilang team bumbuan no. Grabe no, Bombozalde no. So Bombo Harold, sige pa, ongoing pa sadya in favor again of Portugal against Uruguay in favor of sa pabor no sa hampang sa Portugal 2-0 na bumbuan plus 10 na minutes na no 10 minutes na nadugang sa hampang sige gyapon sadya ba dislike duwa grabe gurong paghimakas man sa Uruguay mas score nga gawon ta pero daw sulusapnot na ni mag-amo ni Bombozalde. Amo gid bumbuan ti madumduman naton do nga ang Portugal una nga naghampang batok sa Ghana no bumbuan 3-0 bumbuan ti daog ang Portugal samtang ang Uruguay nagkontra sa Korea 0-0 ni bumbuan draw ti medyo alang-alang ang bahin sang Uruguay bumbuan no so kun like for example kay do sapnot na gidman but ang balon niya budlayan na gidman yang Uruguay kay nakatuna tapos tapos nang hampang tunang score sang Portugal kay nagdraw siya sa before niya nga hampang Bombozalde ang Uruguay pwede pa makasulod gyapon hindi mag goodbye Qatar ang kinahanglan na lang gid nila bumbuan no ang last resort na lang gid nila nga magdaog sila nga next game once gani nga draw sila sa next game bisan hindi para sila maperte bumbuan kung draw sila next game ti dako gid ang tsansa nga sila ang mawidget bumbuan yes amo ni grabe no so good luck pero Bombozalde balikan ta lang bala ang Morocco ang hampang ni Blastunga sang Morocco kag sang Belgium sus nano man niya nga didto ya sa Belgium ang mga fans kay hindi ato matos na ya sa Belgium mo sus pero maski wala ta sa mga Moroccans to kag wala man mga taga Morocco to nga nagpierde to sa ila nga team ya minaoy sila yan, nagpangwasak sila yan Bombozalde sa mga shop windows, sa mga bintana, nagpanghaboy sa mga fireworks. Grabe, gid dyan, no? Grabe ka, ano na nga tawag ka, fanatic ng resulta, gid dyan sa violence, ano man, Bombozalde? Kaya may mga amugin man nga pungsod, bomboan mo nga, harabala nga, ang ilay nga pagkilala sa football may ara nga country bumbuan nga grabe gid na ya nga
pag-abot. Dupangin matcha niya gid. Oo. Mayara na ganin nakasugid sa aton nung coach nga mandi sa aton sang antes pa yung FIFA World Cup para Yes. mag-introduce Nag-guest. Oo. Nagahambal nga may iba niya bumbuan nga Oo. Ang iban bala bubuan ti makadto gid na sa FIFA World Cup. Oo. Malantaw. Once nga daw Mapierde. lang ilang at ginalampot pag ginadublaan pa once makapalapit lang sa ilang sa kilid no. Grabe. Ginadublaan pa na nila Amugid na iya. ang kontra. Oo. Dumduman mo sang tinalikdan Bombo Zalde. Dumduman mo sang tinalikdan nga bulan ang Indonesia to no during that time. Ang Indonesia dumduman ng Bombo Zalde nga nagkalastampid to kay napierde tong ila tong team to. Sa Indonesia man to, hindi man to international. Dito to sa Indonesia. Pero nagkalapierde tong ila sining balang ilang mga team to. Sus na man nga naglulumpat sa field kundi nagkalastampid sila daw mo patay Bombo Zalde. Yes, amo gid bumbuan no. Amo na no, grabing mga fans. Pero ang FIFA bumbuan no, medyo hugot-hugot ni sila Ang security. Sa bahin sa Qatar, no. Kay madumduman naton gani ang bahin sang Mexico bala. Mexico ug Argentina ang mga fans ng liga na tinapungulay nagsinipay man to bumbuan. Grabe. Nila bumbuan ang FIFA yagi layon nagpatigayon sang investigation di nakadepende pa sa investigation wala pa kita sang resulta pero hambal nila mahimo hatagan sang sanksyon no ang masanksyonan niya bumbuan niya hindi ang mga fans to nga nasobrahan ng emosyon kundi iya ang Mexican Football Federation bumbuan. Oo, gani man. Boda mo nag-cheer ho. Portugal, Ronaldo. Daw nag-cheer sa Portugal. Anyway, salamat gid sa update. Bombo Zalde. Kagamuyan to yung aton nga update diri no sa FIFA World Cup 2022 bumbuan. Ini si Bombo Zalde for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Zalde for the second sa pinaka-latest nga update. Sining FIFA World Cup ang manugtapos ng hampang sa tunga sang Portugal kag Uruguay Bombo Harold pero 2-0 no siguro bulubud layan na gid man ang Uruguay no sa aton mga kauturan kay sa aton mga kabombo makalagas kay naga-extension naman na sila sang hampang nila no although tibase maka-score pa man we'll see no pero bawti ka sa jagid ni no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo damo-damo mga fans nag-cheer subong so padayon lang kita maghatag sa update sa inyo kaya mo na ganing ginhambal bala naton kita driya sa Pilipinas syempre amo na ginakumparar bala naton kita driya sa din man yang kapurukan may basketball gid dyan no inabalang mayara gid na mapabutang gid dyan sang court da or maski may ring lang da, no? Pulo patindog da, do. Ginatingwaan bla. Amo kita na basketball ato number 1. Pero sa ibang mga countries, especially Western, no? Europe, no? Grabe sila yaka fanatic. Kag sa ibang mga kapungsuran, number 1 sa ilayang football. That is why may mga fans nga nagkaka-carried away. Ito lang pangimatsa nila ang ila sa mga players, mapierde lang niya ang ilang team. Sus, sila mo? Maoy bla kung sa aton pang mga sigilanon, mga kig. Atoya, didtong natabo to sa Belgium. Na lang gidya gin gamita na lang gidya sa mga pulis ang water cannon kag tear gas sa mga ang mga football supporters nga nagpatigayon iya mga kabinansang riot matapos ginpakahuyan sang Morocco ang Belgium sa score nga 2-0 na 0 gisabi Belgium sa nagaparayon nga FIFA World Cup do. So kay kadamo sa mga fans sa nga ginguba ang mga shop windows kag naghaboy pa sang fireworks mo pila sa mga fans nagsunog gani sa mga salakyan. Tiyamakon mo na. Salakyan, ginsunog nyo inyo. Ay, nano man niya nga.
Tiniya hampang lang ni. Taning tinutuyo sang hampang blanga. 'Di ba anong sportsmanship, ang mga countries ma-compete pero pangibabaw gyapon ang sportsmanship, mangin friendly gyapon. Hindi niya nag-amuya ang mga fans na yan, no? So, nagpalapda sa mga ginatos ka mga pulis sa palibot sang lugar. Ginsarado man tong metro station, butangan sang baral, no? Ang alagyan na para hindi na yan maglaptapaya ang himo sang hindi na amo, no? Nagbayolente na gidyang mga tawo. Yeah. So, that's amo na sila yung mag-idolize, kag amo na sila yung magpakita sang ila sa nga suporta sa ilaman nga mga fans. No? Siga. Sa ila rather nga mga teams. No? Ma-pause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik dribla sa aton nga palatuntunan, ma-local kita, kay ti dumayo ni nga balita, do makayuhom-yuhom man kita sa didugang, kay at least may oil price rollback, no? Bago pa lang gasugod pa lang oil price rollback, gambal na iba naton yung mga kauturan ba, hindi nyo man pagbawion sa sunod nga sa sunod nga simana, kay dibla every Tuesday kada Martes nga adlaw ang pagbag-o sang presyo sang aton iyang gatong. So it's either ma-rollback or mahataas. So syempre subong dako-dako man ni rollback, naman sa iban pasaligo naman ang buota, sunod naman sa semana sobra pa ang hike ba ti hindi man. Sa aton lang nga pagpanumbalik, dilang kida, standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatugas ang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga. Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin na sa ato niya nga palatuntunan, diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag parayon ninyo kaupod subong iyang aga Bombo Ansindol Sorilla. Na, balikan naton or chikero naton ang patrol sa balita madron sa aton subong iyang aga. Sining mayong balita nga nag-oil price rollback kita. So sa mga utod naton, sa mga motorista, sa mga drivers, ate patugong na ta, no? Iba ni gambal, especially sa mga drivers, no? Why choice? Hindi man nila matingob-tingob bila tugong kaya nung kita nila subong, ate. Amo na yung tughong pagkasunod niya nga adlaw. So, that is why importante ni sa ila ang oil price rollback, no? Sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. So, chekero naton, balita ni Bombo, Carla May Defensor, madulong sa aton sa subong iyang aga sa ato niya nga mga kauturan. Dugang iyang nga balita nga madulong sa aton sa subong iyang aga, chikero naton, nagikan iya sa patrol, no? Live sa isa sa mga gasoline stations manaton. Diri iya sa may siyudad sa Bacolod. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan, good morning. Live na magkita diri sa Bongo sa isa diri ka gasolinahan diri sa siyudad sa Bacolod, Bomboan. So makitaan diri naton ti price rollback gid, Bomboan. Nagnubo naman ang aton sining gatong subong adlaw o kung subong simana, Bomboan. So makitaan din naton sa diesel 70 pesos and 15 centavos. Sa silver amo na ini ang gasolina 66 pesos and 4 centavos. Sa platinum 67 pesos and 3 centavos, Bomboan. So nabalaan naton nga pag rollback, so Bomboan ang gasolina nag-rollback o kung nagnubo ang presyo sa 85 centavos. Sa diesel, 3 pesos and 95 centavos. Sa kerosene, 2 pesos and 95 centavos. So sa subong Bomboan, ti okay man, no? Kay ti nagnubo kag ti ang ginapahayag diri sa iban kung tani mabalik sa 50 pesos. Okay, ti o galing ay ti hasta lang gid sa 60, 70 Bomboan. Pero okay naman, at least nga rollback, Bomboan. Kay ti kung sige-sige lang kataas nga maglabot na sa 10 pesos, Bomboan, ting aton sini nga mga drivers ang mga yara sa mga salakyan, Bomboan, ting nagapurugait man ini sila sa kamahal sa gatong. So thankful man kita subong nga semana nagnubo kabay pa nga hindi pagbawion next week, Bomboan. Muning nga pangabay sa tanan nga kung mag-rollback, hindi lang pagbawion sang dako pagid, Bomboan. So kay kung price hike naman, oil price hike naman niya, Bomboan, hindi lang centavos, hindi lang piso, Bomboan. Kung kaisa may tag 4 pesos o kung 5 pesos nga pagtaas sa gatong, Bomboan. Correct, Bombo Carla. Tikabay pa, hindi kitaya pag-intuon. Rollback subong pagkasunod nga semana, hike na naman. Kabay pa, sige na ni kay baw
Maski bakal mo lang ka Bombay ni subong Bombo Carla ka mahal nga daan, Bombay, Matis, Ahos. Totoo na yung mga panakot ni do hindi ka nakahaluson ka na gani magsagi pa kasi naka ang presyo sang gatong Aboged, sakto gid ang ano sa isa sa mga rason kung nga madamo o kung grabe gid ang pagtaas subong sa ato sini nga mga kinahanglanon bamboan sa nagdara ang pagtaas sang gatong bamboan. So mo man ang rason kung nga magkamahal subong ang ato sini nga mga balaklon bamboan. So ti bamboan ti madamo nakita diri nga makita no nga nagapatubhong subong kaagahon bamboan. So bawi naman niya nga pagnubo sinisang gatong subong adlaw bamboan. Yes, sa bamboan na diri kita bala isa ka purok charpan patay matapos buno kag labo sa area sa Kabangkalan bamboan. So suno kay Police Lieutenant Colonel Flores sa bamboan ang biktima kag ang suspetsado o kanang biktima diri amo ang ginkilala kay Simplicio Pasignahin. Simplicio Pasignahin isa ka purok chairman kag ang suspetsado diri ginkilala kay Rocky Patubo. So naghalin ini sa komosyon kag parihas nga nakainom bomboan kag una nga nag-away ang biktima kag ang suspetsado sa biktima nagpauli ini kag pagbalik nagpanaog ini sa tricycle ang suspetsado gulpi lang nga ginbuno kag ginlabo ang biktima. So sa initial nga investigasyon sang time nga nagbakal o kon naila sini nga pagpangusisa isa sa mga rason kung nahimo ini sa suspetsado bamboan sang time nga nagbakal sang sudan ang suspect may nagluntad nga hinisaay. So gamay lang man ini kuntani bamboan nga problema balikay tungod nga nakainom dito na nadumduman kagad dito na tabo ang insidente bamboan. So ang suspetsado yara na inisubong sa kustudiya sa kapulisan sang Kabangkalan City Police Station kag ini siya bamboan ginaprepahan na isang kaso nga murder bamboan. So ang biktima miyara sang igo sa likod nga labo bamboan dara siya ginlabo kag mayara man sa iya sini nga back portion nga mayara sa buno bamboan. So ang gamit bamboan na binangon no. So nagbato pa ini ang biktima, nakasumbag pa ining biktima galing kiti ang suspetsado may bitbit niya bamboan. So dito na ini siya nabunan kag nalab-an bomba. So ginaaligan nga nagkuha pa ini sa armas ang biktima pero gina-check pa sa kapulisan sa Kabangkalan City Police Station ay tungod nga wala ini sila sa may na-retrieve nga armas bamboan. So bamboan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores. Purok chairman and then mayroon isa ka suspect. Pwede naman naggaling sa commotion and pareho sila nakainom and at first nag-away sila nga dawa tapos ang aton nga biktima nagpuli and then pag balik niya o pagsakay niya sa iyang tricycle pagpanaog sa tricycle ang suspect mo to golpeada kagin tabo ang aton nga biktima. Naman according sa investigation namon alin lang naman sang time na nagbakal sudan ang aton nga suspect. So do may nag-isaay lang So gamay man lang problema tani. Medyo indibdib isang duwa ay tungod may pares sila duwa nakainom. So ang suspect nagano siya arrested nato na sa police station. So, gina-prepare na natin ang kaso against sa ating suspect. According sa initial investigation kahapon sa ating investigator, actually ma'am ongoing ang pag-legal sa ating doktor. But initially, sa likod ang labo and then ang buno sa back portion sa ating biktima. Ang iyaging gamit ma'am, binangot ang interesado pasakaan ang kaso ang ating suspect ng pamilya sa biktima. Buong prepare na kami ma'am ang necessary documents para sa case holders ang iga kaso natin sa suspect. Probably murder case ng ikaso natin sa iya. Accordingly ma'am, nasumbag pa ni isang biktima ang ato niya suspect.
According sa statement sa mga witnesses, so nakasumbag pa ining biktima tapos nagpuli sila balay and allegedly nagkuha pa sang armas. Allegedly nagkuha. So we're trying to prove pa according sa mga statements sa mga witnesses naton kung tuod man gid nga nagkuha siya armas. Kay sa mga recoverista dito sa crime scene wala man kami na recover na armas. Anyway, we're conducting independent investigation regarding sa mga statements ng mga witnesses natin. Yes, sa Bamboan, so mo to no, apakayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores sa nagdugtad nga Bombo Carla. pagpamuno sa barangay Tabugon, Bamboan. Bombo Carla. Yes, Bamboan. Nag-away sila yung nga duha, so may grudge na gidya yung nga daan. Yes, sa Bamboan. So naungkat lang kay tungod nga nakainom ang biktima kagati may komosyon nga natabo Bamboan. Ay. So pero ang suspect yara man sa kapulisan, no? Why naman lagyo? Yes, Bamboan na aresto na ini siya sa kapulisan sa Kabangkalan City, Bamboan. Okay. Yes, sa Bamboan, so nakita na kahapon sang hapon na isa ka lalaki nga nalumos sa Bamboan. So suno sa investigador sa Bago City Police Station na Bamboan, nga suno kay Police Staff Master Sergeant Hob Ogaris sa Bamboan. Sunod sa iya ang 43 anyos nga lalaki nasapkuan na ini matapos nga malumos sa syudad sa Bago kung sa may area sa barangay Bakong, syudad sa Bago, Bamboan. Susunod kay kung na kay Ogares, ini Bamboan ang biktima kagang iya sini nga pamilya nagpadulong ini sa area sa Bakong para magpaligo, no? Ay tili pamilya mandara sila kung tani magpaligo lang sa suba. So Bamboan na nakita din siya alas 2:30 sang hapon kahapon nga si ang biktima diri kilala kay Nery Sindol, 43 anyos, taga Purok Pentevilla, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. So naligo ini sa suba sakop sang Barangay Bakong kag si sige-sige na ini paligo Bamboan mga alas 3:40 sa Domingo. Naglangoy ini ang nagalangoy-langoy ini ang biktima kag tingin saway pa ini sang iyas ning asawa nga hindi magpadulong sa madalong nga porsyon sa suba kay tungod nga delikado pero wala ini na mati Bamboan. So mga 10 minutes pulpiyada na lang nga nagsarurot sa tubig. Nakita na lang ini siya Bamboan pagkaaga na ako na pagkahapon na November 28 sa isa ka kantilado nga area sang Suba, Bamboan. So kung sudiin ini siya na suba na ligo, dito man ini siya na retrieve Bamboan. So Bamboan, pamatian pala naton ang pakayagikan kay Police Staff Master Sergeant Hobo Gares, investigator on case sa syudad sang Bago. Kagapon ni siya ma'am no, bali ni siya ma'am nga nadula na lumos siya ma'am. So as of 2:30 na retrieve na ang lawas, so life test naman siya ma'am. So subong proceeding sa Bago City Hospital ma'am ang kadaber sang biktima. Ang ngalan ni ma'am isang biktima ma'am si Nery ma'am no, Sindol, 43 years old, taga Puente Villar, Barangay Takuling, Bacolod City. Siya sa information ma'am nga nag-gather ko ma'am sa misis no, nga si asawa ya si Mercy Sindol ma'am. At si Marites no, Marites Sindol ang iyang asawa. Accordingly, sunod sa iya, kagapon ko ni ma'am, wali naligo na di sila diri sa suba, sang sakop sa Barangay Bakong. So mga alas 10:30 na alas 10 na sila nakadto. Di do medyo nagulo excursion sila accordingly sa iya ma'am. Kaya may relatives sila taga diri. So sa sige-sige ko nga mister, kuno sa asawa ya nga bana do wala man gin sa pakang iyang na missing law kumo na sakop siya ma'am sa Barangay Bakong sa naghimayaon ma'am Barangay Bakong ma'am diri sa boundary siya ma'am sang Morsiabla ma'am kag Bago nga suba mo diri lang gid mismo man sa gin paliguan niya so far ma'am sa initial ako nga pa tanaw kag ina mo kay Bago ko lang man to ginbuksan man do wala pagid man ko ma'am nakita tong ako may mga injuries ako na posible ma'am nga na patay sa tungod na lumos ni siya ma'am. So
porbeng sa asawa ni ma'am. Wala man isa ko naging inom mo kay kakaon-kaon ng manislabla ma'am sa tunga mismo sa suba na daw medyo may something da nga daw island so dra na sila nagakaon ga siya amo na ni ma'am nagkadtos tunga nagalakaligo-ligo subulkada lang mo to natabo ma'am nadula lang saya. Doon nagsarurot lang sa Dagulpe ma'am. Sus. Sindol ang apelyido ya Bombo Carla? Bambuan? Sindol ang iya apelyido? Oo. Yes, Bambuan. Sa muna ang nakanaton nga identity gikan sa kapulisan sa nga Bagong City Police Station. Pero taga Bacolod, Yes, taga Bacolod Tapos, naligo lagi dyan. Olo, excursion sila suba. Yes, Bambuan. Sumong pangitaan, Bambuan. Din natin, kidmakwa natin sining Bombo Carla? Yes, Bambuan. Gambal ka pa. Amo lang ginambal nila mga kantilado. Hindi ka kapakot. Yasang Oo. level. Abi mo na ba o dalom gali? Sakto ginaabang po hindi masigurado kung ano kadalog mo ina nga nga suba abang po so gisaway ini siya galing kiti wala ini siya namati sa iya sining asawa abang po ang resulta so naano gid siya abang po na nalumos kag nadulaan gid sa nga kabuhi bang po. Ay sus. Bawti amo ning ginahambal no. Ang pagpaligo sa mga suba, sa mga baybay. Do kanami man ulo excursion. Pero Bombo Carla mo ning ginahambal nga mahalong gid kita. Kay hindi ta kapakot no, especially although ginahambal ni isang asawa way man ka inom ang bana. Pero especially kung nakainom ka pagid sa makahulubong nga ilimnon. Yes, amo pag inaabang po kung nakainom ikaw sa nga makahulubog nga inom na ilimnon amo gina ang pinaka abot like bambuan pero sa pagpangusisa man bambuan wala man ini siya nakainom no so galing kiti tungod nga delikado ang suba may mga area nga kantilado so bambuan ti amo na nga ang rason sa iya sini nga pagkalumos bambuan. Okay. Bombo Carla, before ka mag-extro, palibot ta, okay man, no? Ang wayman gaulan, para sa mga motorista naton. Do pila na ni kadlaw yung kaday balita naton, Bombo Carla, may patay sa aksidente. Sakto kita. So sa gunsod kita, Bombo, madamo gid sang mga nagalungkad nga mga insidente. So far sa subong nga Bombo, okay gid ang aton sini nga tiempo. Tawhay no wala kita sa pagpanaliki o kung ulan nga gakabatsyagan subong nga kagahon bangwaan. Oo. Tapos mga sa encounter naman gani tuya sa Moises Padilyaho patay man ang duha ka mga rebelde. Bawgin pasalamatan naton gani iya Bombo Carla iniblang sa 64th company bala sa Kanduni bala nga mga pilason ning mga kapulisan nga katapos ang rather 604th company sa Regional Mobile Force Battalion. Sus, kay syempre ang Kanduni Bombo Carla inablang mapilas, mataas, maano nga lugar, kadelikado bla sa ikaw sa higad ka kundi higad dalan pilas na dayon. Mayo lang gid siya Bombo Carla no kasalbar gid ning 11 ka makatapos ang kapulisan no. Yes, sakto gid Bombo so 16 ini sila ang sakay sinisang salakyan ay tingod nga mayara sa nga ako nagka-problema ang vehicle o kunang salakyan nga ginadala so unsi diri ang napilasan so mayo man kiti pilas o kun napilason lang ini sila tanan Bomboan wala iya sang may nadulaan sa kabuki Bomboan imagine grabe man Bomboan no ay 16 ini sila unse ang napilasan kag safe ini sila tanan amo gani. Anyway, sige, importante today ho ang mga nagapatughong do makayuhom-yuhom man. Yes, sakto gid Bomboan no. Ado wala nagabuhin no. May paghalin sang isa, mayara naman sang isa nga magaabot nga salakyan para magpatughong Bomboan. So far siguro do okay naman ni isa ila ang 70 pesos nga balor sang diesel Bomboan. Sige. Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bombo, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may napansay para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor no sa dugang nga balita gindulong sa aton subong yang aga nami Bomboan sa sining nga tuig magnubo lang ang gasolina manog December na para ma-happy man ang mga commuters. Ti amo gid no Sir Eric ambal ni Sir Ty naman niya, we have over supply of oil in the world. Hopefully, manubo till
end of this year, hindi lang palainon sa OPEC ang ilang obrahon. Ang sulod naman sang sundo naman sa mga negosyante. Baw, ti kabay pa until end of the year, and kabay pa sa masulod yung mga tinuig. Kasakit na gidya kayo kung magsige ng saka sang gatong kay nga ti syempre apektado, may domino effect hasta sa mga nagapanguna at ang mga balaklon tanawa bala. Speaking sa nagapanguna, ang mga balaklon, halin panisang tinalikdan nga si Mana, nakibot kita sa kilo sang Bombay. No? Una to, pag-check naton sa Libertad Public Market, so sang Bombay, 280. Hasta nga nag-300. Subong pila na? 300 to 320 kilo. Makanto ka pa lang na sa Libertad, subong, okay iba naton yung mga kauturan, imbes ka daw mag-uugtas ka, mabakal ka, Bombay. Kaya syempre, kinanglan mo ni sa linuto mo. Magpaksiw ka, mag-adobo ka, at tanan do, maglaswa ka, magisa ka, ano pa, kinanglan ka Bombay, kinanglan ka lamas, ahos, kamatis, no? Si Iban, isa kabilong ka Bombay. Kaya specialist, tiyangge ka mabakal, so may 30 pesos, may 15 pesos, may 23, may 26 pesos. Ay isa ni kabilog ka Bombay, tiban kihad-kihad nila. Manila Lunes, Martes, Merkules. Amo na gid nakapuraot, in short, ang aton iya mga kaberan nga tiyempo, no, aton nga sitwasyon ba o kay ini man mga negosyanteng pamintahado amo maningila. Yari nato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning. Standby ang aton nga mga sister stations. Una kita sa Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome, kid. Maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Sa mga balita namon direya sa may syudad, sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya, sang Negros Occidental. Una kami dire, no, kadamo sang mga balita namon dire nga tiari naman ang may everyday do may kakataliwan sa amon do report kami sang patay kay ining naligo bala sa suba dito sa may syudad sang Bago, taga dire man sa syudad sang Bacolod, pero nagulo excursion upo ng pamilya nalumos tinasapuan, patay ang pangalan niya si Nery Sindol. Nalumos, no? Ambal sa kasawa niya, way man kay inom akon ba na ginabala ko gani nga hindi lang to magkantos madalom nga bahin, pero anon mo kay way na mati. Nalumos, nakita naman siya pero way na sang kabuhi. Tapos ang purok chairman man dito sa may Kabankalan City, diri sa Negros Occidental man, patay matapos ginlabo kag ginbuno sang sospitsado nga si ang purok chairman, ang pangalan niya si Simplicio Pasignahin. Ang suspect amo ni si Rocky Patubo. May grudge ni sila, nag-ungkat, nag-inaway sila yang duhati, patay gid ang iniiya nga purok chairman. Kag subong man mga katapo, patay gapon ti ginatumod ni sang mga otoridad ang identity sang duha ka mga ginaligar nga katapos ang New People's Army sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag New People's Army sa Barangay Quintinremo, Moises Padilla, Negros Occidental. Kahapon ni siya kay sa interview namon sa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel William Pesase, Commander sang 62nd IB sang Philippine Army, ginkumpirmar sini nga may nagluntad nga enkwentro sa tungasang tropa sang gobyerno kag ginaligar nga miyembro sang Central Negros 1. Pasalamat man kami kapo dito sa Kanduni kay mayo lang gani nakaluwas man ni ang mga katapo sang 4th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 matapos ni sila na aksidente ang ginasakyan nga GMC Troop Carrier sa National Road sa Purok 1, Barangay Kaningay, Kanduni, Negros Occidental, las 11 sang aga. Pilason, may ganun, nagkalahulog ito sa pilas kag na tamaan sila, no? Kay layo na ning bahin sang Kanduni, kumbaga blang ang higad ang kahili na bla mataas katamang mga dalan
nga ang kilid nga mga pilas na bala kadelikado gid no Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Tapos sa dugang panamon din nga balita about sa Oktubre pa man natapos ang Mascara Festival, pero may mga nagapurugiot kag nagapanawagan padriya nga mga mga choreographers, no? Kay why ni sila ginbayran sang barangay naging serbisyuhan nila ang isa diri sa ginareklamo ng punong barangay sang barangay 7 sang sining choreographer nga si Jonel Borromeo Piñol ang punong barangay sang barangay 7 si Hercy Sibog ti pasalig lang kuno nga pasalig ti ambal sang choreographer nagpagutom kami tanan-tanan sa subong pasaligon mo lang kami nga mabayad ka sa amon pero why gyapon hindi na panawagan lang punong barangay gaano man lang punong barangay duga patuto laman duway gani nagabutwa-butwa o nabuto naton gani des Bombo Radio duway gigasabat-sabat si Kap amoning mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Si Bombo Radio Western Visayas, mga balita naton diri sa syudad sang Rojas, Bugos nga probinsya sang Capil. Punto may kumusyon nga nagluntad sa barangay Poblacion, Barwasang Sigma, kung sari nagpatigayan isang forced demolition ang local government unit sa pagpamuno ni Mayor Dante Eslabon batok to sa isa ka restaurant sa nasambitan nga barangay nga ginapanagyahan sang pamilya Calderon. Since 1987 pato ang nasambitan nga restaurant tiara sa kilid sang Suba. Suno to sa alkalde kay naghatag na sila sang notice wala gyapon gin-vacate sang pamilya Calderon ang ilang restaurant. Apat sa ilang mga kalululuhan kay sunod diri may tatlo sila mga violations siya sa danger zone kay malapit sa Suba kag ginabaha wala sang building permit kag wala sang occupancy permit so naman sa pamilya Calderon to naglilibion to matapos nga ginpang kuha to ginpang baklas to ang structure no sang ilang puluyan nga naga-secure sila sang building permit kag occupancy permit pero wala gina cater sang nasambitan nga alkalde. So, diri tulado ang nasambitan nga restaurant. Magabig ni nga heritage house pa kay since 1987 pa ginpundar ang amo nga puluyan pero siyempre may mga renovations nga obra rason nga masakit sa ilang forced demolish sang alkalde. Pagkapasaka to sang kaso ang pamilya Calderon batok sa alkalde sang Banwasang Sigma pangod sa gani sa ginapayag kay wala man sang court order nga ini ang ginpahalin sa ilang puluyan kag gindemolis pang nasambitan nga balay. Ang Philippine Health Insurance so naka-record diri sa kapis ang kapin 87% nga membership. So target ni sang PhilHealth kapis nga 100% tanan no tanan nga makapis non nga maka-access sa healthcare system sa amon nga sa aton nga pungsod para at least malibre ang ilang hospitalization especially subong pila namon ka district hospitals ka public hospitals ang maka-avail sila sang no bill balance so wala sila sang bayaran kung member sila sang PhilHealth. Setang amon diri nga sila sa laran nga sugod sa Disyembre 3 to Disyembre 10. May ginaluto ni amon nga LGU sang syudad nga tagan sang tribo mga katapot diri sang media no sa sadsad. So sa palabuto ni nga Disyembre 10 no kag may patigayonon man nga lighting up ceremony sang amon diri nga public plaza nga ginpang butangan ni sa mga parol sa babaw kag interactive lights. Sa sunod sa record sa Philippine National Police nga ara na 74% drug cleared ang Bugos nga pungsod Pilipinas. Amon nga kapis may ara na sang na drug cleared nga 418 ka mga barangays out of 473. So more or less 50 ka mga kabarangayan pa ang wala drug cleared no kag may presensya pa sang illegal nga droga. So mayorya diri ang dako nga porsyento diri is nagikan sa syudad sang Rojas. Wala to mari ang pinapatigayon nga drug bypass operation sa amon diri nga mga otoridad. Wala tong first prize winner ito kapon to sa awarding na to sa Inaswerte sa Plenque 2022 nga si Sir Jose Nalikasang Barangay Libas, Roa City
iga-share niya ni ang iya nga nadaghan nga premyo pinagi sa pagpatigayon sa feeding program sa mga kabataan to sa ilang nga barangay. Share your blessings man kay masami manin sa nga nagadaog sa pila naton diri ka mga papromo. Mga balita ta diri sa Rojas City Capiz balik sa imo Bombolense. Madamo nga salamat, Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri na alarma ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Boracay sa ini nga ginpatuman nga 100 pesos nga dugang sa panuluktan sa mga turista nga nagatabok sa amon nga isla sang Boracay para kuno ini sa ilang nga accident insurance. Ginpayag to ni Elena Brugger, consultant sang PCCI Boracay, nga dapat mag-explikar ang amon nga LGU, particular ang ini nga LGU Malay sa ini nga tikang kay padayon man namon nga ginalabot ang linyada sang aton nga LGU Malay pero negative no. Hindi pa naton maalabot gid ang linyada ni Mayor Malay, Mayor Frolibar Bautista, agud tani nga maeksplikar dugang ini nga pag-implementar sa ordinansa nga pagpanukot no sa 100 pesos para kuno sa accident insurance sa mga nagasulod sa isla sang Boracay. Siling to sang PCCI Boracay daw hindi man nagakatiyampo nga ipatuman ini sa tunga sang ini nga ginatawag nga financial crisis nga ginapat nga tubang sang aton nga pungsod Pilipinas. Siling to nila dapat nga imbes nga burden ang itao sa mga turista, tutukan na lang tani sang lokal nga gobyerno ang ini nga mga programa kag proyekto para sa ikamayad sang isla sang Boracay. Ginsuisyon na to na dapat ayuso na lang ang garbage disposal, drainage system, health services, kag iban pa, bangod nga amat-amat man, no? O kung amat-amat man nga gina-revive ang industriya sang turismo. Siling pa niya to, dugang sila yang mga negosyante, nagabayad man kuno sang ini nga accident insurance, antes sila nga makapag-operate sang ilang nga business and no need na nga idugang pa ini sa mga palasanon sa mga turista kay basi bala kag maapektuhan ang pagsulod sa mga turista or numero sa mga turista nga nagasulod sa amon nga isla sang Boracay, labi pa kag malapit na gid ang ini nga holiday season nga ginakabig nila nga peak season man o kun ini man ang time nga daw nagabuhos gid ang mga turista nga nagasulod sa amon nga isla sang Boracay. Kung inyo nga madumduman sang nagligad man to nga bulan sang Oktubre, nagpasaka man sila sang environmental fee. Kay daw ano man sandig manini sila sa ilang pagsinulundan kay nagamahal man na ang daan ang mga petroleum products. Nagapasaka to sila sang environmental fee. Subong na naman 100 pesos na naman nga magadugang sa imo nga balayran kung magasulod ka sa isla sang Boracay. Kag effective na ina kagapon nga adlaw November 28. Kung may imo man nga travel insurance kag turista ka magasulod ka sa Boracay, may ara ka man nga choices. It's up to you na kung magabayad ka pa sa ini nga 100 nga accident insurance o kung hindi na. Pero kung why ka travel insurance, required gid sandig sa ini nga ordinansa nga magabayad ka sang 100 pesos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon diri sa banwasang Kalibo, kapin sa 200 kilos nga mga pork and meat products, processed meat and pork products ang nakumpiska sa amon nga quarantine checkpoint sa may bahin sang Rojas Avenue sa banwasang Kalibo. Magakadto tani ini no from Quezon City, dalon tani nila ini nga mga ham, siomay, Hungarian sausage, kag bacon dira sa may bahin sa inyo Bomboan sa Bacolod. Ay mayo na lang gid tani, mayo lang gid no kag na-inspect ini no kag nakita gila yon diri sa amon nga quarantine checkpoint kag ginpanglubong na ini sang amon nga
Office of the Municipal Agriculture. Samtang katapusan nga man nga balita di sa amon para sa magkuan man nga police report isa man to ka lalaki no ang baril sang dati nga barangay Kagawad sang barangay Sugnod sa Banwasang Malinaw. Ini nga biktima ginkilala kay Judy Fernando nga nagapangihi lang tani nga ginbaril man sang ini nga suspect nga si Agustino no si Nunoy Agustino nga isa man ka negosyante nga ginasiling nga iba tani ang iya nga punteriya ang iya bayaw tani ang iya nga ginapunteriya apang nagka-tiempo nga daw madulom kuno kag iban ang iya nga pamantawon na baril niya ini nga biktima nga way man kuno sang natabo nga komosyon or way man sila yasang may awayana. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Di first come first serve basis ang ining patigayunon nga pork festival sa may Banwasang Uton sa palaabuton nga Disyembre 1. Sa pagpakigangot naton kay Vice Mayor Neil Olivares, ginpahayag niya nga ti indi Manila abi mapasiguro nga ang tanan matatapan gid bangod nga ti napulo lang gid lamang ka mga baboy ang igahanda or itigana sang amuya nga banwa. Mayara lang sang ticket nga ihatag sa mga magasulod sa nasambit nga venue. So iniman kasunod iniman sang natabo kahapon or sang Sunday sa Lechon Festival nga ginpatigayon sa Banwasang Santa Barbara. First Lechon Festival sa Banwasang Santa Barbara apang ti iban to dismayado ikiti halin pa sa iban nga mga kabanwahanan nga pasimpalad nga makabakal sila sang lechon sa balor nga 290 to 300 pesos per kilo. Manubo na nga presyohan ay o galing paglabot nila sa may Santa Barbara ahay puro tanan reserve. Tiambal sang iban to natabo ya Lechon Reservation Festival. Samtang sa iban pa nga mga balita, nagpanugyan diri ang mga barangay officials sa Ungkaharo diri sa amon nga ihawon na nga daan ang tanan nga mga baboy sa Zone 4. Kaya ang Zone 4, Bombo Radio Western Visayas, nadala ini sa 500 meter radius halin sa Zone 5 Barangay Takasharo kung sa diin mayara sang kumpirmado nga kaso sang African swine fever. Tigin pahayag dari sang punong barangay nga si Rodel Mamon nagmando ang Iloilo City Veterinary Office nga dapat nga pangpatyon ng ining mga baboy sa sulod sang 500 meter radius kag dapat nga wala na yan sang may ibilin sa tion nga maglibot ang opisina subong nga simana. Samtang sa iban panamon nga mga balita magapatigayon dari sang investigasyon ang Philippine Army may kaangtanan sa natabo nga kinagamo sa barangay Aglalana, Pasig City kung sa diin isa ka soldado ang nagpaniro gamit ang iyang service firearm. Ang involved ring soldado amo si Sergeant Razel Palomar. Aktibo ni nga katapo sang 61st Infantry Battalion sang Philippine Army. Samtang sa iban panamon nga mga balita nagpadala kahapon nga adlaw sang sulat si Iloilo 2nd District Representative Michael Goriseta sa Tiglicom sa Department of Public Works and Highways Central Office. Agod gati ma-request ang investigasyon sa depektibo nga ungka flyover. Kaya ti sa subong Tubtob Subong, hindi gani mabuksan sa antes matapos ang tuig 2022. So nagapangayo or pabaloto ni Representative Goriseta sa DPWH Central Office kung ano na darig ang sitwasyon sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kay grabe na pagpugok sa trapiko diriya sa may ungka flyover. Sa iban panamon nga mga balita, tipahambalon diriyo sa atubang sa tanan nga mga empleyado sa syudad ang ining mga department heads nga wala gidya sa may nabaton Bombo Radio Western Visayas nga award ang ilaya nga opisina. Pagpangandam ini ni Mayor Jerry Treñas kag tisuno sa iya dapat nga may ara sang sense of urgency ang ining mga empleyado kag nagaisa padulong sa direksyon sang
syudad. Kaya nga, baltagani ba, siga patuman man isang programa ka proyekto ang mga departamento Bombo Radio Western Visayas. Kaso kiti, basi may mas maayo pag ito yung programa kag proyekto sa iban nga lugar. Rason nga ti, naga-excel to yung iba nga mga departamento o opisina. Ti, dari kami, why kami sang award ang pipila ka mga departamento dari sa amon, Bomboan. Kastrikto kay Mayor, ka-conscious na gid siya kaayo sa mga award. That's why ganito siya kadi maluyag malapawan sa Bacolod nga. Ay, hindi kami ang may award ang Bacolod. Amo gid na ka-stricto kay Mayor Jerry Treñas, pero Bombolensi okay man ang award, no? Pero importante bantayan niya da ngang tagsa ka departamento ga perform. Maski why na iya award kon performing man lang siya kag ga trabaho insaktong mga naga-opisina, ga serbisyo sa insakto sa mga pumuluyo dra sa syudad sa Bacolod. Amo nang importante bonus na lang ng award, Bombolensi. Amugid, o galing kay ti competitive, abi amon alkalde. Dari mo, big deal niya galing kay Mayor Treñas. Kay ti nami ginman kuno kun may aras ang award kay makilala kuno yaang departamento, ang opisina, mangin ang syudad sang Iloilo. Like what you've said gani, Bomboan, ang importante diraya ang performance kag ginatungdan sang maayo ang trabaho sang tagsa ka mga empleyado sang gobyerno. Ara bala nga wala samtang layo ka pa lang bla, ang gasmile na bala sa imo ha. Hindi nga ti, layo ka pa lang ang kilay ahay, gataas na bomborinante. Sakto kagid, no? Mga ginapasweldo ta halin man sa ton nga bulsa, pero kung makakuas ta bala do abi mo kung susin o nagid Bombolensi. Kasi silang mga awards diri sa mon sa syudad sa Rojas, do wala man kira sa pagkina, no? Sa mon nga alkalde o sa mon nga gobernador di nagabase na lang diri sa performance, no, sa kada departamento. Ay base ng pressure dira nga aton nga Iloilo City Government ta Bombolensi rason nga ti kinahanglan gid sang awards sa mga department. Ti isama ni sa isama sa pamaagi nga ti kilalaan pagid ang syudad sa Iloilo. Galing kay ti basi wala masiling ang iban. Wala award kay ti basi wala naga-perform Bombo April. Tama kagidira Bombolensi, no? Kay kung ang award daw basehan man matuod nga naga-excel ang isa ka department kag of course dapat way matuod mawigit Bombolensi ang iban niya top performing tapos ang iban waay ti ano ang problema sa ila kung ang iban gani kaya man nga hindi nila kaya. Tama man si Mayor, may point man si Mayor, ti dapat i-pressure man tuod nila ang ilang kaugalingon, pero importante dira Bombolensi maayo man gyapon ang ilang performance, maayo man gyapon sila nga empleyado kag better luck next time na lang gid siguro Bombolensi. Amoged, ang importante dira ang nila bala deal sa mga kliyente o kon mga pumuluyo na nagasulod diri sa may City Hall namon ti sa plaabuton nga Enero 2023 ginmando diri ni Mayor Treñas nga ining mga department heads ipanglawagon nyo sakon tag isa-isa kung anong plano nyo sa proyekto kag programa para sa 2023. Sige lang, alang na ginang ako niya, Chef. Okay, sige. Why naman kita yung mga kabiran